吹喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏。P5, isa lamang ini sa ginadumilian sang Philippine National Police o kon PNP sa ilaya nga personnel nga likawan ang pagsuksok sang ilaya nga uniform o kon pag-usar sang pangalan sang ilaya nga organisasyon sa tion nga maghimo sila sang content video o kon magsaot-saot sa ilaya tagsa ka mga TikTok account. Nahibaluan nga magapangatubang sang kaso nga administratibo ang pulis nga nagasuksok sang ila uniforme o kung ginausar ang Philippine National Police o kung PNP sa ila nga TikTok video. Suno kay Police Regional Office 6 o kung PRO6 Director Brigadier General Jack Wangki, madugay na ang direktiba gikan sa Camp Crame nga ginadumilian ng kapulisan nga maghimo sang TikTok video nga ginausar ang ila organisasyon o kung nagasuksok sang ila uniform. Apang ginatag man sini nga pwede makahimo sang content ang pulis kung ini ang otorisado sang PNP. Nahibaluan nga may pila ka mga pulis sa nagkalain-lain nga rehiyon ang naga-TikTok nga ginasuksok ang ilay uniform. Samtang sa pagpangusisa sang PRO6, wala naman sang report nga may pulis sa Western Visayas ang nagahimo sang nasambit nga buluhaton. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.